Apat ka may establishmento ang temporaryo nga ginkandado sang BIR sa barangay Baybay, Roxas City, Capiz. Ini kasunod sa natukiban nga wala nagbayad sa insakto nga buwis. Hugot ang kampanya sang BIR sa mga establishmento nga ginakabig pasaway sa katungdanan nga magbayad sang nagakaigo nga buwis. High value target nga si Wendell Sator kag isa ka menor de edad ang nadakpan sa bypass operation sang PDEA sa barangay 2, Bacolod City. Kapin 12 ka sachet ang ginapatian siya ang nakuha nga nagabalor sa masubra 300,000 pesos. Nakasuha na ang duha sa paglapas ang Section 5 in relation to Section 26 kag 11 sang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Mga pasahero sa Fast Craft Terminal ang gininspeksyon sa PDEA agud masiguro nga hindi makalusot ang iligal nga druga halin sa syudad sang Bacolod. Ini kabay na sa hugot nga kampanya kontra iligal nga druga dungan sa pagsaulog sa Dinagyang Festival sa masunod nga semana. Akto nga nadakpan si Robert Fugura sang kalumpang mulong nga nagbuka sa bag kang nagkuha sang kwarta sang iya na biktima nga si Hel Serviderio sang Numancia, Aklan. Duda sang otoridad dito sa Kalibo nagpaamulya ang suspect bangod madamo sang nagadagsa nga tao sa Kalibo Ati-Atihan Festival. Preso ang suspect sa Kalibo PNP. Nagahingyo sang bulig ang patnungon PNP sa sinuman ang nakakilala sa driver sang sining nga motorsiklo nga nagbunggo sa bata sa poblasyon Patnungon nagligad nga Lunes. Wala ginbalikid sang suspect ang iya nabungguan sa baylo nagpalagyo. Tiyempo naman nga nakuhaan ini sang CCTV video gani nagalaom ang otoridad nga matumod ang irresponsable nga driver.